Parao Regatta 2023 nangin madinalagon. Mga bisita kag mga Ilonggo ginkalipay ang kahiwatan. Nangin madinalagon ang liwat nga paghiwat sang Parao Regatta Festival subong nga tuig. Ini ang oldest sailing event sa Asia. Matapos ang halos 3 ka tuig nga pagpaiway sang kahiwatan bangod sang pandemya nga dala sang COVID-19, liwat nga nagsalida ang mga Parao sa ika-50 sini nga tuig. Ginpangunahan ni Mayor Jelet Reñas ang pagbukas ng Parao Race Domingo nga adlaw. Para sa alkalde, mapabugal gid ang pinasahi nga sailing event sa mga Ilonggo. Magluwas nga madinuagon, makita man ang talento sa mga Ilonggo artists bangod sang pintalayag. Ini ang naghatag sang duga nga katahom sa mga Parao nga makita sa Villa Arevalo. Natakos man ang kasampat sa mga Ilonggo seafarers bangod sang Parao Race. Gikan pa ang mga ini sa nagkalain-lain nga parte sang Western Visayas nga nagpasakop sa karera sang mga Parao. Highlight man sang kahiwatan ang pila ka mga aktibidad kaangay sang pintatawo. Diri nakita ang obra sa mga Ilonggo artist sa pagpinta sa lawas sang ilang nga mga modelo. May mga sports events man kaangay sang volleyball, frisbee kag ultimate fitness. Magluwas diri ara man ang manamit nga mga lechon sang taga Arevalo sa Best Tasting Lechon Contest. Nahibaluan, hindi kumpleto ang pagbisita sa distrito sang Arevalo kung hindi matilawan ang manamit nga lechon. Katuyuan sang contest, matagan sang highlight ang mga magagmay nga negosyante sa Arevalo nga nagabaligya sang lechon. Ginbantayan naman ang madinlagon nga paghiwat sang sinamba sa regata sa Sabado sang gabi sa Freedom Grandstand. Diri nakita ang mapagsik nga mga dancers gikan sa nagkalain-lain nga mga eskwelahan kag grupo. Ang sinamba sa regata ang isa sa mga highlights ng kahiwatan nga ginabantayan gid sa mga pamatanon. Sa kabugusan, ginpasalamatan gid ni Mayor Jelet Reñas ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated sa madinalagon nga paghiwat sang Parao Regatta. Subong man ang nagkalain-lain nga mga departamento sang Iloilo City Government nga nagbuylog para manginhilway ang kahiwatan. Nagpasalamat man ang alkalde sa tanan nga katapos sang media nga nag-cover sang events para mapalapnag ang impormasyon sa liwat nga pagbalik sang Parao Regatta Festival. Sa masunod nga tuig, lauman ang mas engrande nga kahiwatan bilang hugnat sang pagpanugod sang summer season para sa mga Ilonggo. Michael Angelo Sarate para sa Level Up Patrol.